Matapos nito ay tumakas ang grupo ni Alpha King at iniwan na bangkay ni Kambal habang nahuli ang kanyang kasama. Na-recover naman sa kuta ng mga turista ang dalawang improvised explosive device o IED, mga sangkap sa paggagawa ng bomba, isang kalibre .45 na pistola, mga propaganda materials at personal na kagamitan ng mga rebelde. Dahil sa pangyayari, napigilan at tangkasan ang pangahasik ng karahasan ng mga ekstremistang grupo. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang pagtugis ng Joint Task Force Central sa grupo ni Commander Alpha King. Dito sa Maguindanao ay magiging busy siguro kami panandalian at nalalapit na ang plebisito nila sa paghati ng Maguindanao into 2 province. But just the same, ang inyong Philippine Army magpapatuloy na magiging handa upang mag-maintain ng ating peace and security sa buong probinsya. At hindi lang dito, sa buong area ng Mindanao. Si Colonel Oriel Pangcog, ang commander ng 601st Brigade Philippine Army, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio, Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas at Consistent #1 sa probinsya ng South Cotabato sa radyo. Bombo! Bombo International News. Nananatiling mataas pa rin ang tensyon pagkatapos nga ang palitan ng mga heavy weapons sa pagitan ng Gaza Strip at Israel. Sa dosenang mga rocket ang pinaputok mula sa Gaza na nagpapaliwanag sa kalangitan kasunod niya ng pagkamatay ng hindi bababa sa 10 katao sa mga airstrike ng Israel, kabilang nga sa mga namatay ang leader ng militante na si Taizir Jabari. Sinabi ng Israel na ang mga strike ay kasunod nito ng isang agarang banta mula sa Palestinian Islamic Jihad Group. Isang 5 taong gulang na batang babae naman sa Gaza ang namatay din, sinabi ng mga local health officials, at dosen-dosen ng iba pa ang sugatan. Tumugon ang Palestinian Islamic Jihad Group sa pamamagitan niya ng pagpapaputok ng higit sa 100 rockets sa Israel sa loob ng magdamag bilang isang paunang tugon niyan. Karamihan ay naharang ng Iron Dome missile defense shield ng Israel, ngunit tumunog ang mga sirena sa ilang lungsod ng Israel sa buong gabi. Sinabi ng Israel Defense Forces na ipinagpatuloy nito ang mga rocket strike laban sa maraming militanteng nakaposisyon sa Gaza na nagpatuloy naman sa mga pag-aatake hanggang madaling araw. Sinabi ng Israel na inaresto nito ang 19 na miyembro ng PIJ sa mga pagsalakay sa buong West Bank. Samantala, inaprubahan na rin ni Defense Minister Benny Gantz ang draft call-up order ng hanggang 25,000 sundalo bilang reserve duty para yan sa mga layunin na pagpapatakbo, at nagsimula na rin ang Israel Defense Forces na tumawag ng mga reservists sa Southern Command, Air Defense Units, Homefront Command at combat troops at officers. Ang layunin ng operasyong ito ay ang pag-aalis ng isang konkretong banta laban yan sa mga mamamayan ng Israel at sa mga sibilyang nakatira sa tabi ng Gaza Strip. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Nakuha nga ni Tarlac stunner Jenny Ramp ang titulong Miss Philippines Earth 2022 sa kabila yan ng mga pagkaantala dulot ng malakas na boost ng ulan doon sa Coron, Palawan ngayong araw. Natalo ni Ramp ang higit sa 40 candidates para sa titulong nagha-highlight ng mga advokasya para protektahan ang planet Earth. Nakuha naman ni Jemima Tempra ng hasaan Misamis Oriental ang Miss Philippines Air 2022, habang si Angel Santos ng Martires City ay nanalo bilang Miss Philippines Water 2022. Samantala, nakuha naman ni Erica Vina Talavera Tan ng Legazpi City ang titulong Miss Philippines Fire 2022. Ang Miss Philippines Ecotourism 2022 naman ay nasungkit ni Nice Lampad ng Bayugan City. Pinalitan ni Ramp si Naila Al-Shurbajin na nagtapos sa top 8 ng Miss Earth 2021. Sa bahaging question and answer, tinanong si Ramp tungkol sa mga laban na kinakaharap niya. Narito naman ang kanyang sagot. Your final question would be, life is a constant battle. What battle or battles are you facing? The battle that I am currently facing is against myself.
Every single day, I strive to be the better version of myself. And during this pageant, I certainly battled myself. I was dealt with insecurities. I felt alone. But this empowered me to do better for myself, for my family, for my friends, for the environment, and for all my friends and supporters watching me today. I hope that I have made you proud, and I hope that I have conquered the battlefield for us all. Ang pageant na ginanap outdoors yan ay dapat magsimula sana kanina alas 8:30 ng umaga. Ngunit inilipat ito sa ibang oras dahil nga sa naranasang pag-ulan. Mula itong itinigil pagkatapos naman ng anunsyo ng top 10. Ang paligsahan sa taong ito ay nabahiran din ng kontrobersiya matapos ma-disqualify ang ilang mga bet dahil yan sa height issues sa kalagitnaan ng kompetisyon. Bombo Business News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, magkakaroon muli ng panibagong rollback sa mga presyo ng produktong petrolyo. At dito mga kabombo, ating ipapakita ang mga iiral na pagbaba ng presyo. Ang diesel ay bababa ng 2 piso hanggang 20 o 2 at 40 sentimos kada litro. Ang gasolina naman may rollback ho na 2 piso hanggang 2.40 kada litro. At ang kerosene may rollback din na 2 piso 50 sentimo hanggang 2 piso 75 sentimo kada litro batay ho sa anunsyo ng oil companies. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 55 pesos and 71 centavos katumbas ng isang US dollar, ang Hong Kong dollar 7 pesos 09 centavos, Singaporean dollar 40 pesos 48 centavos, Saudi Arabian rial 14 pesos 83 centavos at ang euro 57 pesos 08 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Full and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Damo gid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi.
May gabi surat sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog, Kalibutan, nagapalagda para tunturan zona libre. Karon niya daw sang Sabado, petsa 6 sa bulan sa Agosto 2022. Sa aton sa nga pangalagad sa aton nga pagrup tanay sa karon nga gabi. May kopod na ang iya sa alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas sa 9 ako na sa 8:30 ang tak na sa ring gabi sa pagdulog sa kapagpatpat sa pinakamadragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas sa pungsod, pinakamadragkuan nga mga balita sa patag sa inang pangkag sa artista. Siyempre kita pag-aoptan man sa bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, aton sa ring Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, nga magkatagman sa pinakamadragkuan nga mga balita, pinakuling nga ma-report nga nagranabo, assign sa si Tagsa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamayo tanay sa aton sa ring nga mga kautawan matag Permatita Broad, mga pinagkatang manigrense. Kababagkulod noon nga dito sa lasang pungsod nga nagkalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sang pang Sabado sa ding edisyon sang Zona Libre. Daw kasano lang, no? Sabado na kita iya makabanan, so pit sa 6 na sa bulan sang Agosto. Ang bulan sa tigkiliwi. Pero di sang una pa ni kuno iya, no? Ang magsiling kang tigkiliwi, sang una pa na iya. O, subong, no? Hindi na uso ni kuno basta Agosto, hindi na uso ang bulan sa tigkiliwi. O, di, why ka sang kwana, wala, kung hindi kagid magutman, basta nagapisan ka lang. Kung magtinamad ka na imoya karon kag rason mo la permi kag sandig mo la perming imong atsan sa gobyerno, pati na hindi ka makakaon, ibasol pa sa gobyerno. Pero sa pagkamatuod kasi natin, tamaran kayang klase sang tawo, no? Tinunto, hindi tinunto, kundi tinuntre. Muna advice naton, magpisan nagkikita, no? Kaya hindi kikita magutman. 8 minutos sa kaligan sa tak na alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Ano ato labing tulapang doon, pinakamadragkuan nga mga balita. Sa aton sa ring mga top stories of the day, sa mga dalagkuan sa ring mga balita lokal. Daw na dayo nagid, no? Ang meeting kina makaman ni Mayor Alfredo Albi Benitez, fresh from Boracay. Halini sila sa Boracay para sa seminar workshop kag ang ining pagpaligon sang budgeting para sa syudad sa Bacolod sa palabuton iya makabanan nga tuig 2023. Ti nadayon na gid na kay nadra sa Mascara Hall, no? Sang aton sining makabanan nga Bacolod City Government Center. Siyempre araman, no? Ang chairman sang Committee on Market, no? Nga si Councilor Celia Flor, no? Kag Attorney Buyet Maghari, ang aton sining City Administrator sang syudad sang Bacolod. Kanami sa itsura ni Mayor Albi Benitez alin sa Boracay, no? Fresh na fresh from Boracay. Tiambot din ang mga konsihal niya, no? Pinamangkot niya niyan mga konsihal niya sa 3 kadlaw nga giparigan nga convention. Kung naka-attend sila. Kay duha na to ka konsihal ang nag-attend sa Bacolod, Councilor Inisito Nobero kag Councilor Imang. Ang iban niya diin ining mga hobinon kag mga sipunon nga mga konsihal, ambot ko diin niya nakalabot. No, baliwala lang yan sa ila, no? Ang ilang responsibilidad, no? At basi kung gusto nyo mga kadlawan ka mo da, no? Sa bayan sang City Council, subong bala, live na tanan-tanan. Sa Facebook, gina-live na ang mga sesyon, ti mabalaan tagid, no? Kung sinong kakonsihal, ang nagabalaho, nga bisan interpellation, hindi makatugda. Kay man, wala animo. Sige, suranta na ko anong status sa mga vendors, ang arrears ba, mga matutuod, ginman bala ini. Nga mga vendors nga nag-alatento kay na, no? Sa pag-sinapol, milyones ka pesos iya makabanante, mayo lang kay doon na timingan nyo, no? Ang mabuot nga mayor sang syudad sa Bacolod, si Mayor Benitez nga nagasiling, no? Nga hindi taman na sa mapahalin ko no ang mga vendors, no? Istoryahan, kag tigayunan ko no kung pwede nga mabayaran nila in staggered basis, no? Ang ilang utang, no? Arrears nila sa syudad sa Bacolod.
Ti mo to ganing diskusyon naton nga ti ang naga-occupy, no? Subong bisan ni buton mo ning tatlo ka mga daraguan merkado publiko sang syudad sa Bacolod, no? Liboton mo ni naga-occupy pila naman lang na iya ka porsyento man. Nga naga-occupy sang isa ka stall matuod-tuod gid ang owner o kung ang first owner gid, no? Nga amo iya ngalan, ang ngalan niya ara sa city government. Kaya notisya naton doy kalimay kano basi labot pa pulo da, no? Matag iya sa da. Pero ang original nga tag iya, no, ang naga-income. Pero wala na say naga-occupy. Aton lang tani diri, no, nga tinutuyo nga kung sino ang may pangalan, no, sa bahin sa syudad sa Bacolod, amo na ang dapat nga mag-occupy dira. Ang sa kutob nga wala na sang pangalan, no, sa bahin sa syudad sa Bacolod, ti automatic out. No, mo niyang nami da, no, kay ti siya ga income, no, tapos gininto ya pang syudad sang Bacolod. Samtang dugay pa sa diri nga mabalita ay makabanan sa aton sa nga palatuntunan sa nagataas karon nga presyo sang kalamay. Mao pag-check naton kay nasa nga aga, no, sa mga merkado sang syudad sa Bacolod do kada semana na lang bumbolito kasaka ang presyo sang kalamay. Tio, ang kalamay nga ginaprodukto sang Victoria's Milling Company o kon BMC, no, tag 100 size na ang kilo sa sa Save More. O sa SM guro mo mana. Ang Save More mo nang mga brands ang SM mo, no? So sa SM amo man ang presyo tag 100 size na kada kilo. Ang refined sugar, ti magsiling ka refined sugar, no, inang puti, no, nga kalamay. Hindi man pwede, no, nga hindi kita maggasto, hindi kita magbakal, no, sang kalamay, kay tanan subong, no, magluto ka paksyo, may kalamay, no, magluto ka tinapay, may kalamay, no, magluto ka sang salad, may kalamay, magluto ka sang spaghetti, kinakalamayan para magdami ang sabor pagid, magbalanse, no, o tanan, himo ka soft drinks, o himo ka cake, o mga ingrediente, kalamay. Pero takbalong kalamay, magli ni makapatay sa aton sa nga lawas, no? Makapatay sa aton sa kagalingon, o kay ti, kung magsobra-sobra, ang intake naton, sang kalamay, no? Automatic, diabetes. So, nga, ti, iban niya daw, kuha na lang gid, no? Siling daw hampang-hampang na sa baba, siling ti, inikisang kaong kalamay, or kung taas diabetes mo, no, pala kaong kakalamay, hindi man gid ang kalamay makakontribute, no, nga pure nga kalamay lang gid, no, kundi makuha mo na iya sa matinapay, o kung magkuhan ka man, magtimpla ka man sang kape, o kinanglanon man ang kalamay kung magtimpla ka sang kape, o kay hindi man, kay tamaan man kapait, may iban kita makuturan nga, namitan niya magkuhan, o mag-inom sang kape, no, nga wala sang kalamay. Pero kita ya daw hindi kita saho, no, nga mainom ta sang kape, wala iya makabanan, no, sang kalamay. So amo na iya makabanan sa aton sila nga makauturan, ha. So ibalawon ta karon kay ti bangod sini kay ginakulang na mo, no, ang supply sang kalamay ti ang Sugar Regulatory Administration kun SRA nagaduso man to nga ti ma-import sang kalamay. Ang paglaom sang Sugar Regulatory Administration o kun SRA nga maaprubahan, no, ni President Bongbong Marcos, no, ang ining plano kapag import meaning mabakal kita sa gwa, no, sang pungsod Pilipinas ang kalamay para pasudlon diri para ma-address naton ang shortage sang kalamay. Di mag-amo sini nga mahal ganing kalamay automatic, no, ti ang mga nagabaligya sa mapagkaon nga involve ang kalamay, no, nagapatong man sang presyo. Ang sang una nga kape mo tag 25, subong tag 30 na. Di ka nakakita sang kape nga baratuhon, no? Kaya ti ang rason niya nagmahal ng kalamay. Ti may isa to ya katarso bumulit ni siling ti nga mahal na ning kape yaw. Niya kay mahal ng kalamay, ati way kuya ka kalamay, mahalan mo pagid. No? Way kuya ka kalamay, tapos i-charge mo pagid ko. Ti siling niya, 20 na lang imo kay way ka kalamay. Ti sige, no? So ano pag-istorya naton? Ade sa aton sila kapagpalagad ang report kanin Bombo Carnabe Defensor
ang ato sa makatapos ang Bureau of Fire Protection, no, diri sa bahin sa syudad sa Bacolod sa pagpamuno, no, sa dili makabaran ni Fire Chief Inspector de Legazpi, ang aton sining ang aton makabaran nga Bacolod Fire Marshal sa syudad sa Bacolod, nagpatigayon sa 31st anniversary pamagi sa BFP Fire Square, no, para sa mga kabataan. Buot silang konti daw nagkuhan sila, no, may lugar sila nga gin-occupy dira sa SM City Bacolod, no, kag may kuan mga kabataan nga involved diri nga nagasuksok man sang kuan, ano, sang bayo, no, sa Bureau of Fire Protection, do mga training man bla, no, pero guided ini sang Bureau of Fire Protection. Paano mo dom ngati sa mga future generations naton, no, nga gusto nga mag entra sa organisasyon sa Bureau of Fire Protection, no, so para ngati makakuan, ano, responder sa tion sang may sunog, may mga rescue, nga pati ganoon may mga aksidente nga kinahanglanon a rescue kon bulig sang aton nga mga Bureau of Fire Protection makatapo, no, sa Bureau of Fire Protection. Of course, no, around tugutan ta sang tiyempo naton, may kaupo naton Attorney Cesar Veloria, diri man sa aton sa riga para tuntunan kay ang ining kasuguan, no, nga napasar na iyam ako na permahana, no, ang separate facility for heinous crimes inmates act, ang kuan ini, no, Republic Act 11928, no, 11928. Nga gin-author, ang principal author, no, sa din magkaman kay co-sponsor, no other than Senate President Juan Miguel Zubiri. No, sa pespikar naton karon sa mga abogado, kung balati okay ni sa ila, no, kay the way nga ang mga facility o kana mga suspect daw ginatingob man lang na gani sa isa ka kwarto, no, ang mga suspetsado, no, ini mga heinous crimes like murder, rape, no, mga robbery with homicide, no, mga ambot yung parricide ko matuon man ni sa heinous crime, naplang ginpamatay mo, no, ang imo mga miyembro sa pamilya, no, kag the rest others. No, ibalawan ta ni corona, no, pespekan naton yung makabaran sa kay Attorney Cesar Veloria, may kaupod naton subong gagabi diri sa aton siriga pagpalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligan sa takta alas 7 sa gabi. By the way, congratulations kayo sa aton siring matag daog, ano, sa aton giparigan kay nga market draw, no, sang enhance swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio. So damo naman kita na pahalipay kay ina, no, sa giparigan diri nga market draw, ato siring palengke draw dira sa bahin sa Bacolod Libertad Market, no. So anom ang mga maswerte nga natagaan sang grasya, no, mga papremyo, no, nga naglabot sa 500 pesos sa cash, no, kag 500 pesos ka valor sang gift pack, no, kag may mga naglanlain pa kita makabanan nga mga pahampang, no, kay nadra sa Libertad Market. Nagdaog sang cash anday Mauro Martir sa barangay Panukoy, Bacolod City, Kayla Mawa, no, sa barangay 35 Bacolod City, Jose Grate sa barangay 40 Bacolod City, si Rachel de la Pedra sa barangay Dumanan, Bacolod City, Lorna Pacto sa Bago City, kag Romela Villarosa sa barangay Estepania, Bacolod City. So congratulations kay sa ato siring matagdaog sa ato siring first nga palengke draw, no, para sa ato siring enhanced swerte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio, gagin pergan naton dira kay na, no, sa bahin sa Bacolod Libertad Market. So sa aton sa nga matag programa sakop, no, panayon lang sa pagpadala sa inyong mga entries, no, damuan yung pagid pagpadala sa inyong mga entries para sa aton nga swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM. Over 6.5 million pesos sa kasiyahan, total prices nationwide ang aton nga igapanagtag. So libo ka mga kasiyahan ang naghulat sa mga weekly prices, kag mas dalagko nga mga cash prices ang inyong nga madagaan sa Grand Draw. No, so magprepara na, himo na sa inyong mga entries, maglakip lang sa mga masunod nga mga
proof of purchase. Kasubong sang isa ka Silver Swan stand-up pouch, no? Stand-up pouch, no? Sa Silver Swan, isa lang ato kinanglan dira, no? Sa Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. So Silver Swan sukang puti, isa lang ka stand-up pouch, sa Silver Swan sukang puti, isa na ka entry. Pwede man dira makagamit, no? Sa isa ka sticker kon coupon sang Orocan. Isa ka sticker, no, kon coupon sa Orocan. Sa tagsa kapag bakal mo sa Orocan products, meron na sang sticker o kon coupon. So kwaon ang sticker, no, kag ang coupon nga igatag sa inyo yung makabanan, no, may napagkit inada nga mga promo sang Bombo Radio, pwede nyo gini na ipasakop. No, ang coupon sa Orocan ti masuludlan sang bayo, suludlan stakan sang tubig, suludlan sa mga leftovers naton, no, pwede gid bakal kita mga produkto sang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pwede man, no? Ginarekomenda naton sa inyo kung panindahan bla kamo, no? So kadto kamo sa Pure Gold Supermarket, no? So kadto kamo sa Pure Gold Supermarket, kay dira, no? Bugnaw ang lugar, tawhay, no? Wa ginutok, no? Kag barato pang presyo. Ikumparar mo, no? Sa mga malls, mga kabanan. Pure Gold Supermarket. Sa Pure Gold, always panalo. Makapanindahan ka mo dara a minimum of 300 pesos nga purchase. No, sa Pure Gold Supermarket, pwede na nga ipasako. Pwede man, no, makalakip sa isa ka empty box sa bisan nung variant size ang Lifebuoy Bath Soap. Isa ka empty box sa bisan nung variant size sang Lifebuoy Bath Soap, isa na ka entry, Lifebuoy now in the Philippines. Pwede man, no, isa ka crown o kontakop sang San Miguel Pilsen. Isa ka crown o kontakop sang San Miguel Pilsen, isa na naka-entry in 320 ml o kon 1,000 ml. San Miguel Pilsen sarap laging kasama. Kag isa man ka coupon sang Arporete Ponsa Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka coupon ang igatag sa tagsa sa 14 pesos nga balor sa pagbakal akon pagprenda sa malahas kag relo. Sa Arporete Ponsa Jewelry, your diamond and pearl house. Bisitahan naman branches sa Dalan, Guangco, J. De Leon, Adigar, Iloilo, Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo. Tanan ini ang branches dito sa bayan sa syudad sang Iloilo, no? For example, tikon may ara ka 2,000 pesos, no? Nga worth sang pagprenda mo da, so may 20 ka man ka coupon. So ikabalenta may ina sa 20 ka entry. So pwede man ka makalakip dira sa isa ka empty blaster pado kon banig sang Panyawan Luyag Dilaw plus mangosteen plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. O kon Panyawan Banaba plus garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. Talagko ang mapapremyo naton, no? Sa aton nga masended entries, tumataging-ting, first prize naton 5,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Aton nga second prize is 4,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Ang third prize naton is 3,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth sang gift pack. No, sa din ba kabanan ang una, no, nga pamaagi sa pagdaog. Kay tatlo ini ka mapamaagi, no? Ang aton sining ihatag nga kalingawan sa inyo para sa aton sining iya nga promo. Padayon na sa pagpadala sa inyo sining mga entries, the more entries you send, the bigger chances of winning. Ang second part naton karon, no, kung paano ka makadaog, no, ipatpat man na, no, era pa ta online activation, kag siyempre itong inuna naton congratulate ang mga winners naton sa palengke draw da kay na sa Libertad Public Market. 25 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad. Pagbalik naton, unahon ta, no, si Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Market sa bayan sa City Council. Ulanta nung progress, no, sa pagsinapol kay na, no, with the Mayor Alfredo Benitez sa mga market vendors diri sa may bayan sa syudad sa Bacolod. Kay ban pa nga mabalita, no, balikan naton pagkatapos kila magsani. Stand by.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulot sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Nagapromote man ini sang cellular renewal paagi sa
sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanug Kabanan sa aton sa ring pagpalagad, oras sa Pambarado Bacolod, Philippines Standard Time, 41 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Para pamati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre, Ponce Lagad, Bombo Ponce Espino. Tidire kita makabanahon na ton, no? Si Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Markets, no? Sa City Council sa siyudad sa Bacolod. Diakot nga istorya naton iya makabaning pag sinapol ti kamusta hunta, no? Kung ano ang resulta sa pag sinapol sa mga market vendors, no? Sa tatlo ka madalaguan yung merkado sa siyudad sa Bacolod, no? I think to mga market officers lang ini ang ginpangsapol kaina, no, with Mayor Alfredo Benitez, no, sang Bacolod City. Di ano ang narangatan sa nini makabanan sa sining milyones ka pesos, no, nga arrears sang mga market vendors, meaning mga responsibilidad pa nila sa syudad sang Bacolod. No, so ila pa ni iyang responsibilidad balayran nila, no, sa syudad sa Bacolod. Sa pikalinya si Councilor Celia Flor. Councilor, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Yes, good evening, Bombo Ponce. Good evening man sa tagpanamati nato sa Bombo Radio. Yes, Councilor, thank you again, no, sa siring nga time. By the way, ano ang outcome sang meeting niyo kaina with Mayor Alfredo Benitez, Councilor, sa mga market vendors? Yes, kaina nag-meeting kita, no, sa mga duha ka categories, no. May mga ato dito nga market vendors kasulod sa mga tatlo na to sa merkado. Nga mga stall owners kag mga actual occupants. Nagatuman dito ang aton nga mga sidewalk vendors pa nagaklain-laing nga mga streets, no. May ara nga street vendors outside the central market. May ara sa downtown area. May ara man to vendors sa public plaza. May ara man even vendors, no, nga hasta dito sa may eskwelahan, dito sa may Lasal. Nakaabot man sila sa meeting, no? Kag sa Libertad, of course, kag ang sa Burgos man. Okay. Kaya ang ginasurihan diri ining mga arrears, ano to kung ano ang arrangement na kaginimo sa syudad sa Bacolod para sa ila, Councilor? Bombo Ponce po ay na hindi siya ang main topic kaina, no, ang mga arrears hindi na siya ang main topic sa atong kaina nga mga istorya, no. Okay. Kaya ang unang naging
take up ni Mayor Albi amo ang mga lease, contract of lease ng ato mga vendors, no, mga awardees kag actual occupants. Kay gusto niya may balaan kung ano gid ang sitwasyon sang aton nga mga awardees kag mga actual occupants sa sulod sang mga tatlo ka merkado, no. Kaya nabalo naman kita siguro, no, dugay na gid na yang open secret, no, sa apon pumuluyo nga ang mga merkado nato mga stall awardees dira nagbalang na naging parkilahan. Hindi na rin. Ang ilang mga rights sa stalls nga supposedly why na sila rights kaya may rights ang stalls ang syudad sa Bacolod, no. Kaya supposedly wala sa mga subleasing pero nagakatabo na siya, no. Kag hindi naton pag-itakpan, pag-i-cover up kay gakatabo na siya. So gusto yan ni Mayor nga daw mabutang na ni in the open kag ma-plastar sa eksakto, no, kung ano gid lang himuon naton sinigakalapabo nga subleasing kag kung ano-ano pa dira, no. So amo na nga ang kalabanan dira o halos tanan daw wala sang contract of lease, no. Pero ang na-issuehan sila sang contract of lease 2017 pa. Kay man ang validity sang contract of lease is 2 years, so 2017 to 2019. Pag 2019, kabalo naman kita nag-pandemic, so kadamo sang wala sang Renew. naka-renew, kag intact wala gid naka-issue ang syudad man, no. So amo nang isa ka problema nga gusto nila na mahatagan sila sa mga contract of lease parang mas feel secure sila sa ila dira nga mga operation, no. So amo na gin take up ni Mayor Albi ang contract of lease, so aton ina siyang i-plastar na siya sa local market committee kag ma-issue ang syudad sang contract of lease sa mga qualified man nga mga actual occupants, no. Kay syempre may mga qualifications pa na. So ang nabutang dito nga syempre ara na siya dra actual occupant, pero at the same time inibalang wala man tani sa mga arrears, no. Pero syempre again, no, lantaon naton kung masarangan Manila kay suno sa records naton milyones na ang kautangan sang aton nga mga vendors dira sa tatlo ka merkado kag including the Manukan country, no. So inang may mga idea kita, may subong nga balaan mo bungbupon ni ara dira suno sa mga market supervisors nga ang amo na ni kadako sa mga kautangan dira tungod nga iban dira or masiling kita pila dako nga porsyento ang sina nga mga may utang mga awardees dumaligin pa na balagin pasa-pasa na from the awardees to the actual occupants. Nga ang iban daya nga mga awardees na wala na dira ang ibang kalamatay na gani, no. So wala na dira. So amo na nga ako gusto ko isa-isahon gid na sino ina ang mga awardees nga why na kagatagan taman sang tsansa siguro ining mga actual occupants kay balaan mo amo ni pagidnos under sa market ordinance kinahanglan may public bidding na mo sa mga occupants o kung sa mga magbulos sa awardees. Ang problema sina ang gabid gali kinahanglan bayaran mo, willing ka magbayad sang utang sang previous. So amo na siya nga dumasiling kita nga kadako sa mga kautangan. Pero in fact, hindi na siya utang sang mga actual occupants na dira subong. Of course may utang gid ang mga actual occupants, no. Pero amo na bala nang napasapasa na bala ang kautangan. So gusto ko na maidid kita nga pag-estudyo ano gid ang sino gid sa mga actual occupants ang may mga kautangan nga napasa na halin sa mga awardees kag sino sa mga occupants ang mga may utang nga ila na gid utang. So that aton maplastar man sa ordinansa kung maka-ubra gid man sita sa ordinansa kag ma-push gid man naton sang ginatawag naton nga amnesty program, no.
Oo. So, pero hindi na siya ang main topic kaina Bombo Ponsa, ang amnesty. Ang main topic namon kaina is ang ano ang inuon naton sa sitwasyon sa merkado nga kadamo sa atod nga mga sidewalk vendors. Kay sa tuod lang, hindi na gid man ang carrying capacity sa aton nga mga merkado. Kuan na siya do nakalimitado, di ba? 1960s pa ni mga merkado naton. Kag amo man nagyapon wala man na siya na-expand. Pero at the same time, ang aton nga mga pumuluyo, kag ang aton nga mga manugbaligya, kag ang manugbaligya, nagdamo na gid, di ba? Oh, so correct. nagsobra na sila sa mga merkado naton. That is why exist ang mga sidewalk vendors, no? So ang isa naton kasolusyon is coming up with an ordinance regulating sidewalk vending. In fact, may draft na kita nga ginplastar maton kaina. Okay. Kag sinisiguro nga Wednesday ato na ina ipasulod sa konseho. Mayo man, at least, no, mabutang sa order ang tanan, councilor, no? Parang, speaking sa mga listahan na dito, kung nakasecure ka na kopya, kag kung inta ni Ehan kwaon man, para ma-identify ito isa-isa blad, o malawig-lawig nga trabaho ini? No, nasugdan na tungod na sige-sige man amon meeting sa local market committee upod sa mga market supervisors. Okay. Nasugdan na ang mga inventory. In fact, may mga number na kita sang mga sidewalk vendors sa nagkakalain-laing nga lugar. Dira sa aton surrounding the central market, may mga 117 dira ka mga sidewalk vendors isdaan kag mga lamas bala, no? Ang didto sa may downtown area, ni balang mga building na balang mga Tubang Plaza, no? Ano na siya, Gonzaga, Lusuriaga, Araneta, lugar na nang tawag sa Lusuriaga, kag Andres sa may Gaisano, may ara na tang number nga mga 335, no? So, hindi naman gid budlay nga mag-identify kay ara na why na sila ka kwan pero ginpa inventory tanan na sila advance, no, sa aton nga mga supervisors. So may ara na kita listahan. In fact, subong ang mga associations nag-submit man sila sa ila listahan kag aton ina i-matching, no, do ikwanta bala kon bala ang amon lista, ang amon lista sang vendors coming from the inventory from the supervisors, naga-match bala sa listahan nga ginasubmit sa mga asosasyon. Ang ayo ko ganin sa ila, kung amo na gid ning inyo listing, kag amo na sila mga actual dira nga mga vendors, palihog hindi na ta magdugang. Okay, so amo na siya para nga, amo na siya ang number nga basihan naton sa ordinansa. Kag ang mga lugar nga basihan man naton. Kay ang aton ordinance, niara na ta nga, so i-regulate naton location, no, kind of product, kag rates pang aton nga mga balaligyan. Okay, no? Tagkataho man, no? So anyway, ti atom lang sa dadat yung tuyo with Mayor Benitez nga ang matutuod gidyang occupants, no? Ano to kung mapabalik na natin kung mga patay na to councilor, pwede na makakanda ka mo bidding, you know? Actually, ang mga awardees nga wala na, may ara na sa ruling succession mo, may succession na siya. Kung immediate family, mga bata, o kung wala na bata, kung apo, may ara na siyang may guideline na siya, bubupon. So, amo na nga, okay lang na niya, pero amo na, ang kautangan, amo na gusto ko gidyang maisa-isahon. Kay, kundi ang ginhatag sa aton nga listahan is do collective na mo, nga amo na siya. So gusto ko tunan ang kada isa, ang history sang kada isa para nga ano ko bala kung reasonably bala nga amnesty ini siya or hindi reasonable or justifiable bala ini. Sige. Anyway, at sa bala na to, no, ang overview sa sining pagsinapol kaina, so diskusyonan ta na ina dugang, no, sa pila kami inadlaw man councilor, no? So anyway, at least may ara kita impormasyon na sa imo councilor. Thank you, Ged. Salamat, Gid, Bombo po. Salamat. Councilor Celia Flor,
ang chairman sa Committee on Market sa City Council sa pagpatpat no sang sining natabo nga pagsinapol kaina no with the Mayor Pedro Benitez with regards sa sining nasambit iya nga mga market vendors association. No? So mga kuan ni mga officers kay kun isa-isahon maging mga market vendors damo na sila. So ti mayuman no at least although ti subong do ita way plano no ang administrasyon nga ti disugon ka na dayon. Para na kon kuan ka dabi gin-inherit mo lang na o kon gin mana mo lang na no. So ti may mga programa man para dira no sa mga utang ti mo ang amnesty approve gid ma kwanto ma-discuss mayo no kay tigin identify gid anay ang mga original nga mga tag-iya no sang sining nasambit iya makabanan nga mga stalls sa tatlo ka madalaguan nga merkado sang syudad sa Bacolod. Ako na namian ko ni kay ti nga butang tada bla although ti ligat wen hikay kita to ya no sa kay Councilor Bart Orula anay City Councilor nga daw sako pa to sa negosyo niya sang nga mag-ariglar sini sa mga problema dati duwa niya ka termino sa sulod sa 6 ka tuig wala gid klase konsyal na ang chairman niya sa pagka-committee on market duwa gid nag-ubra no so ti kita bago pa lang Councilor Celia Flor isa pa lang kabulan pero ang tawan nyo bla no kung anong performance nagsala gitos Mayor Bing sa una butang ni kay Councilor Bart Orula ang managuro rason na perde sa kay sa utan niya lang kaya no sa babaw sa entablado pero sa performance ni isa katapak kani kuno sa merkado wala kapag patigayon sang meeting no sa bahin sa mga market vendors. Ti sige no so ti diri nakitaan ta no nga may kwan gini may mayo gini padulungan kay si Councilor Celia Flor na ang nag-uyat sang Committee on Market. 55 minutos ang nakaligad takna nga alas 7 sa gabi. Next sabi po ulit no si Congressman Dino Yulo no, sa 56 sa probinsya sa Negros Occidental no botok sa bahin sang House of Representatives no kon makapush kita abi sa bahin sang Department of Agriculture no buat kita House Bill parang bisan pa paano makuha naton bla makontrol ang presyo sang kalamay bisa mo ni nga damo na kaso sa mga may diabetes pero ti hindi man ta Japon makambal nga hindi kita maggamit magbakal magkonsume sang kalamay kinanglanon taman Japon ina no sa aton sini nga lawas no so ang kalamay ang ginaprodukto sang Victoria's Milling Company naka-check kita sa presyo nagligad labot diri sa kwan sa kapin sa 106 pesos ang isa ka kilo sang kalamay ti imagine no 106 pesos ay isa ka kilo sang kalamay to kay bakal mo na sang bugas ara na sa 2 ka kilo sa bugas kiti 50 puti-puti na no 45 47 48 no puti-puti na nakaklase sang bugas no so pero ti mas mahal pa yung kalamay kumpara sa bugas muna ngayon pasalamatan naton kay ang bugas daw ay gid nagataas ang presyo no kung magtaas pag ang presyo sa bugas I don't know base matabo sa aton ni base natabo to sa Sri Lanka blang grabing crisis to economic crisis base blang matabo man ni sa aton or base amo ring senyales man nga magsalarado ang mga business establishments naton dire amo nang masubo no so ti kita nagalaom kita no kanagasalig kita sa aton nga mga lawmakers kung kaysa do maduda mas ni no nga ang amo ning katabo kumalo kamo ti kun sa mga economic professor naton no sa law on economics nga ginatawag law of supply and demand no kon
dako ang demand, ti kulang ang supply, no, mahal ang presyo. No, di ba? Kung dako ang demand, kulang supply, dako o kung taas ang presyo, no? Kung dako naman, damo naman ang supply, juta ang demand, no, barato ang presyo. Pero sa kalamay, hindi na siling nga ti mabago-bago na yung demand ta, no, sa kalamay. Kay adlaw-adlaw nato niya nga mga kwan, nga mga kinanglanon, no, ang kalamay, adlaw-adlaw ta na iya, no, nga kinanglanon, ti hindi ba na siling nga ti daw ginakwan kita, ginadako ako, gadako ginaban sa kalamay. Pero nanotice nyo, halin sa nagligad pa nga mabinulan, no, ang problema bala sa mga soft drinks, ako dugay kung nanibatian, kay gindalata naman inididi, no, kay pati shortage ang soft drinks, subong problemado man. Or supply, no? Pati ang supply sang soft drinks, no, subong, problemado man diri sa bahin sang syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Hindi ko imaginon mo, no, ining soft drinks gani mas dako pang halit sa aton ning lawas, no, ang content sang kalamay kung pila iya makabanan ka porsyento ini. Sige, aray si Congressman Dino Yolo sa 5th District sang probinsya sa Negros Occidental. Kong, good evening, live sa Bombo Radio, si Bombo Ponce ni. May gabi si Bombo Ponce, no? Of course, sa Tagpalamati, may gabi. Oo, Kong. Nalibot na mo na pila ka mga malls, grabe, ang Victoria's Milling Company, ang refined sugar, ara sa 106 pesos, no, ang bili. So, ano-ano yan ang ginalantaw na ito, Kong, kung nga mo ni naglabot ang presyo sa mo ni kataas? Bombo Ponce, no, we are experiencing tightness sa supply side, no. May drop kita sa production sa refined sugar, that's why nga nagataas ina, no. Natural lang so, sa imo pag-explicar kay, no, law of supply and demand, no, ang nagadala sila subong. Oo. Okay, no. So matabo gid man gali ini. Tuod na, no. That's why, no, may ara kita, so may mga istorya sang kuano sang ang mga kuano mga import program dalala na sa sa tightness sa aton nga sugar supply. Oo. Okay, iban niya blakong nagaduda sa nga ti basi kun amo ning rason para nga ti madayon ang aton importation bala sang kalamay. Ang aton miguro kita mismo, no, bilang producers, ato man nakita nga nagligan nga tuig heavily affected kita sa weather conditions, no. Hindi naman naton malipod, no, nga ang aton nga sa production side, no. Kasi ako isama ko ka sugar planter, no. So makita na nako no nga may igo na kita sa climate change, no. Pero upod ako gyapon sa atong pumuluyo, no, nga kinahanglan ini nga mga programa sa SRA should be calibrated, no, to ensure nga hindi mag-flood ang aton nga supply side at any given time nga apektado ang aton mill gate price. Okay, no? So, ang calling subong ara sa SRA, kumaga? Dapat, no? Naging proactive ang SRA, no? Balo ka kita. Mabalaan naman nato, no? There are so many writings on the wall. Number one, nagapanaog ng aton nga land area sa ginatamna, no? Brought about by progress, no? Damo na kita sa mga subdivision, damo na sang mga lugar nga ginausa sa negosyo. In short, no, from 420,000 hectares of land, ara na kita sa mga 390 plus, no. So una na. Number two, on the demand side, hindi naman na malipod, no, nga tigasakang aton populasyon, no. So mas damo naman, no, ang naga-usar sa kalamay, no. So ini nga bagay, no, dapat lang taon sa SRA with a very proactive program. Okay. So, sa monitoring ninyo kung paano ni sa refined sugar, di naman mas dako nga demand abini o sa inyo nga mga planters sabi? Ang dako gid nato nga demand Bombo Ponce, of course, no, is the industrial users, no, particularly sa sugar sweetened beverage, no. Amo nang pinanato kadako nga demand side, no. Of course, ini mga bakeries naton, ang mga institutional users kinatawag namon, is another big demand, no. Actually, among the demand nato, no, ang aton household, no, isa pinakagamay naton. Okay. Oo. So anyway, amo na siya, no. So daw kakuan na bala subong kay ti manugsugod ang milling season pero ginakulang kita sa supply.
Sa liwat no, ano na inang isay nakabagay kano, hindi pa sinasinakod, hindi proactive ang SRA sa pag-resolve no. Pero gusto ko lang no sa tagpalamati naton. Ang isa ka bagay nga masyado kasakasakit no sa sa Balatsyagon sa aton nga mga planter nga sa subong nagagwa nga daw planter pa ang may sala sa pagpataas sa kalamay no. Sa mga tagpalamati naton, wala iya sang kedan, wala na sang kalamay sa kamot sa mga planter naton. No, so gusto ko lang na iklaro, wala na sang kedan, wala na sang kalamay nga yara pa sa kamot sa aton mga planter no. So dako ina nga sala kang hindi ina matuod nga dako nga ginansya ara sa mga planter naton. So ini sa kedan amo ni mga raw sugar? Balo ka mga planter naton Bombo Ponds, they do not sell physical sugar. What they are selling is paper, papel ginabaligya naton kada wibis no. Ang kakatabo sila sa tutuod, ako bi planter no nagpagaling ako, pagka wibis gabaton ako sang sugar kedan no. It is a warehouse receipt no. Gabaton ako warehouse receipt pamatuod ina nga may kalamay sa sulod sang bodega nga ara sa ngalan nakon, amo na iyang ginabaligya nakon. Okay. So wala man kung abi sa may kakatabo nga hoarding, especially in mga cooperatives, kaya titamo kita mga sugar cooperatives diri nga may mga stockan sa kalamay? Sa base sa planter, wala yan sang hoarding. Gapangutang pa ganina, paano yan ang kapta niya pangkida niya? 99% of our sugar producers, they sell their sugar kedans each Thursday. Okay. No, sa mga sa kilala ko, kada Thursday issue sa chiki para sa kedan nga mga ginapamakal. Maayo pa si Bombo Ponds, nagta mo? Muna, kada wibis, kinabakal ang imo kedan. Okay. Sige. Kung abot ko nakalabot na ni sa atensyon ninyo, base mo maning isa sa marason, shortage ang kalamay, kag may shortage man sa mga soft drinks company, subong kayong ginagamit nila nga sweetener, natural sweetener, ang local sugar na ton? That is correct, no? Natural kung magkulang ang kalamay naton, maapektado ng mga ang mga soft drinks company nila because they, of course no, sila ko na ang biggest nga aton nga user of kalamay among ng sugar sweetened beverage. Hindi man abita ka import na no? Subong until now no, experience gini kulang gid bisan di kalamangkot, wala soft drinks nga mo ni wala o kulang. Gusto ko lang iklaro no, atong sugar order number 3 gagin issue sometime in March, hindi kambal ang aton nga mga industrial user nagkulang sila because that program was exactly for them no. If ever may kulang, ara ina sa retail market naton. Okay, sige. Anyway, ano ang the best nga madala mo abi ini sa House of Representatives sa Kong para at least makakuha kita sang House Bill, i-call na to attention sang SRA with regard sa paglantaw sa problema nga ini? Ako yan, Bombo Ponds, I would rather focus on the solution no. So ang akong ginalantaw sa subong amo ang long term no nga productivity program which we hope to institutionalize sa aton nga industriya. Okay, sige. Sabantayan na to no? Anyway, Kong, at least, no, nakapalabot kami sa mga concern mo, kahit kina-check na po na sa mga merkado, amo gini ang presyo sa kalamay. That is correct, no? Apektado kita. Sige, no? So, how long it takes any man? Liwat Bombo Ponds, naka-cutting off. So, sa lingko, ano ihan kalawig, ining ma-experience kita sini? May ara nang ginabuko ang national government no nga mga pagpasulod no ang aton lang concern it should be calibrated no kay di nagasugod na kita sang galing no in any that's like what is happening in rice no dapat no hindi gid maapektado mill gate price naton to ensure food security and food sustainability. Okay, sige. Kong, thank you good sa saning time. Madamong mga salamat si Bombo Ponds no, of course sa atong mga tagpalapiti mga gabis tanan. Okay. Salamat. Congressman Dino Yulo sa 56 ang probinsya sa Negros Occidental. Malabot na mga concern ti Makabanan no. Kag syempre ti isa bilang tiglawas no sa 5th distrito sa bahay sa House of Representatives nila umantama na no ang ining mangin solusyon niya no. Ti amo to gina-calling attention sa SRA ang pagi sa aton nga SRA administrator nga si Hermini Hildo Sirapika
Kuno padako lang kuno itlog o brayada. No, sabay sa SRA office, no, dapat kuno nga maging proactive. Tinabatian mo to Administrator Serapika. Nga ako kampante ko nga dapat ang ibutang naton da nga kwan bla, no, nga administrator, no, negrosanon. Kay ti isa man tadi mo. Sabay may pinakadako nga produksyon sang kalamay. Di halos kalabanan nga maduta diri sa Negros Occidental ang makitaan mo nga plantasyon tubo. No, sugod na kita miling season ti di ano ginahimo sa SRA diri. No? So ti niya natural niya nga observation naton nga ginakulang gid man kita diri sang kalamay. No, sa una okay lang kay dago sulubra kay iti mga soft drinks company ni, no, like sang Pepsi, sang Coke, no, makapagusto lay import sang high fructose corn syrup, o kon HFCS nga mo ning ginahimo nila nga sweetener sa ila sini nga mga soft drinks. Pero ti reklamo man tuligad ang mga planters kaya perde kuno sila. Kaya may kompetensya. Doon nabatian tama na sa una sa mga planters sa bumbulit, no? Yan do bastante matas produksyon di. Pero nga nga nagakulang. Nga may ginakulang. Sa supply ko sa do makalilibog man ano ni man? Hampang o sugar cartel. May sugar hoarding, no? Ti ka naman na mahambal ka mga wala hoarding, pero ti nami goro ikwantang NBI, no? Kung ako ni sa kay President Bongbong Marcos, kung makalabot na dito sa kwano, sa plasyo sa Malacanang, itast ang NBI. Ridon, no? Ang mga warehouses, nga may ara sa mastak sang kalamay, no? Kago nang ipagwaon. Okay, man ginakuha na nila nga i-hold nila, ipagwa, wala sang supply, kag magpagwa lang jutay, kag pamahalan ang presyo. Ti sinong daog dire. Siyempre ang mga traders, ang mga negosyante sang kalamay. No, sinong perde? Kita nga mapumuluyo ang perde dire. Nakuha nyo ang punto, no? Sa kuna ka mo ning atubang naton subong. 12 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi. Dala sa sunod na report ni Bobo Carla may defensor sa patrol. Ang ining gipagayon kay nang anibersaryo sang aton iya mga Bureau of Fire Protection, no? Pero ti nami ito gina kami mga kabataan to sila nga gin pag-train daw gin pasoksokan Manila bala bayo sa Bureau of Fire Protection, no? Ang mga kabataan nga tudloan ko paano mag-responder sa sunog. Kay may lugar na sila sa SM City nga ginkwa ang Bureau of Fire Protection kanami mo, no? Kanami lang tawon sa mga kabataan ngati mga munang ginatawag tang mga bulilit firemen. No? So ining aktibidades ang ginpamunuan kay na ni Fire Chief Inspector Rodel Gaspi, no? Aton sa ning Bacolod Fire Marshal, no? Diri sa syudad sa BFP Bacolod. So di kagdugang nga mga panumdom, no? Pagaligmat sa aton mga pumuluyo kay hindi marso subong, no? Na si mambal ko daw hindi man marso subong, hindi tabag observe, no? Sang fire prevention man, no? Every day gid gani is a fire prevention day. Sa report ni Bombo Carla may defensor sa Pekalinya. Bombo Carla, may gabi press kami in. Yes, Bombo Ponso, may aras ang BFP Far Square, ang katapos ang BFP Bacolod, Bombo Ponso, ini ang ila sining BFP Far Square, selebrasyon ini sa ila sining 31st BFP anniversary, Bombo Ponso, may aras ang tema, bomberong makabayan, modernong serbisyo, alay sa mamamayan, Bombo Ponso, amuning ila sining tema, Bombo Ponso, suno ka Chief Inspector Rodel Gaspi, so ikaduwa na ini nila, Bombo Ponso, ginhiwat, ining activity ining BFP Fire Square Bombo Ponso kay tinalikdan nga March Bombo Ponso ining Fire Prevention Month Bombo Ponso, no? So patigayon man nila dira sa isa ka mall o sa SMCT Bacolod Bombo Ponso. So ini ang BFP
fire square nga ni Bombo Pons, so amo ini ang impart awareness sa mga bataan sa fire prevention education kag emergency response as a front line na program sang agency Bombo Pons, no? Diri makita naton nga kagaina mga kabataan ti bali last day ini nila Bombo Pons, no? 2 days ni nga ginpatigayon ang BFP Fire Square sa SM City kag ini Bombo Pons ang ginahimo diri sa mga kabataan mayari ini sila sang board o kung tarp ini sila nga mayara sang fire nga picture Bombo Pons, and then mayara ini sila sang host Bombo Pons nga dapat maigo to nila para mag-down ang picture nga may fire Bombo Pons. So, kumbaga do nangin isa man sila ka firefighter Bombo Pons, and then mayara sa mga little firefighter. Little firefighter Bombo Pons, and then may araman sila sang kalamangan na Bombo Pons, and nag-enjoy gid ang mga kabataan, no, from 3 years old to 10 years old Bombo Pons kang makaya lang sang ila sini nga equipment kaya mismo sa sulod sang mall Bombo Pons. Ti may ari man ini sila kasang higa to doan man mag CTR ang mga kabataan Bombo Pons. Then after that ati may ara naman sang do alas zipline na Bombo Pons, no? Kaya syempre ini kung kaisa kung mayara sa mga matagaas nga mga buildings ni ini ginagamit gid ini sang katapos sang Bureau of Fire. So madamo kada nagligad ako nagkagahapon Bombo Pons, madamo gid sang mga kagto mismo ang Bureau of Fire na ang nagkastapanay para makakaon man ini sila kag makapahuway ini sila ka bisan makadali kay kung sige nang gid Bombo Pons, madamo gid sang mga kabataan nga interesado. So libre ini nila nga patigayon ini nga BFP Fire Square Bombo Pons. So Bombo Pons, pamatian bala nato ng pakayagikan kay Chief Inspector Rodel Ligaspi. Ini isa ka bahin sang selebrasyon ni Bureau of Fire Protection Region 6. Sang Agosto nagselebrar kita sang aton ika-31 nga BFP anniversary. So in line sa sini nga selebrasyon, si Bacolod City Fire Station nagpatigayon man sa ginatawag namon nga Fire Square. Nga kung sa diin ginapakita naton ang nagkalain-lain nga serbisyo, no, mga different services of the Bureau of Fire Protection, no. Kag ginapakita man naton nga sa paagi sang pag-ubra sang Fire Square, no, ma-emphasize naton or matagaan naton sang mga idea ang aton nga community kung ano kalapad ang scope nga gina-perform ni Bureau of Fire Protection sa iyang official functions, no. So ginapakita naton diri nga may ara kita sang emergency medical services. May ara man si Bureau of Fire Protection sang firefighting operation as well as ang aton rescue operations. So gina-implant naton, no, or gina-mindset naton ang mga kabataan or mga gagmay nga mga kabataan para sa diin mag-promote ini sang awareness, no. Hindi lang man sa kabataan kundi para gid sa tanan, no, sa pumuluyo naton diri sa Bacolod City nga ang serbisyo ni Bureau of Fire Protection is continuing ni siya throughout the year, no. Kag ini kabahin man sang amon pagpahanumdom nga kita gid mangin fire safe, no, all the time, especially sa aton nga tagsa-tagsa ka panimalay, no. So ginalauman namon nga sa paghiwat sa mga activity nga amo sini, no, makahatag kita sang consciousness kag awareness sa aton publiko agod nga mabuligan ang Bureau of Fire sa aton kampanya nga mangin fire safe city ang Bacolod City. Yes sir. So sir, kaduwa na ini gipatigayon sang BFP Bacolod. Yes, oo, ang actually ini nga idea, no, ini siya tungod sang concerted effort sang tanan nga personnel ni Bacolod City Fire Station. Kag sa diin kami nag-decide nga maghiwat sini nga Fire Square sa tong selebrasyon sang Fire Prevention Month, no. Kag nakita namon ang amon panawagan, no, dako gid ang pagbaton sang aton nga mga kabataan, no, sa community, no, as well sang mga parents nila. So tungod sang ilaman, no, nga suporta
sa aton nga mga aktibidades amon na liwat no nga ginhiwat ini para sa aton nga mga kabataan as well sa request man sang mga ginikanan no sa diri sa Bacolod City no. So nalipay kami kay nakita namon nga madamo kita sang nahataga no hindi lang sang fun kundi as well as educational no para sa tanan sa paghiwat naton sang simple nga activity nga makahatag sang memorable moments para sa mga kabataan naton diri sa Bacolod City. May ara kita no sa of course may invited guest kita no. So kami nagpasalamat gid kay ginupdan kita sa aton nga regional director no si General Jerry D. Candido kag nagpasalamat kami sa iyang all-out support kay Bureau of Fire Protection Bacolod City Fire Station. Subong man nag-imbitar man kita sa aton nga mga bisita halin sa aton nga syudad sang Bacolod no. So nagtambong man upod sa aton in behalf ni Mayor Albi Benitez ginpadala niya si Attorney Chu no ang aton secretary to the mayor para maghatag sang iyang mensahe no. Kag kaupod niya si Councilor Syke Marie Pausi no nga naghatag man sang mensahe para kay Bureau of Fire Protection. Kaupod man naton diri ang aton provincial fire marshal no si Superintendent Kim Silicio kag ang aton nga mga volunteer fire brigades ang Amity, ang Chamber kag ang aton nga disaster no sa City Disaster Reduction Management Council no. Kag ginupdan man ini sang aton. Bobo Carl? So, Bombopon, sa mga no, pahayagi ka kay Chief Inspector Rodal Ligaspi regarding na sa ila sining activity Bombopon. So, ninigin assist ni nila mga kamataan Bombopons no para maka-experience man Bombopons kag para sa firefighting simulation, proper body mechanics kag how to perform CPR kag fire exit procedure Bombopons. So, ini ti kaupod man ang special rescue force ang BFP Bombopons Negros Occidental para mag-assist ang mga kamataan Bombopons. Sige Yes, Bombopons, sa mo nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Ang salamat sa Bombo Carlamay Defensor. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Third Time, 22 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Along-along kita sa aton sa mga helikopter subong no. So although acknowledge naton ang mga programa sa Bureau of Fire Protection, pero dala na no ang paghalong naton sa aton nga tagsa ka mapaninamalay nga makalikaw kita sang suno. May manabilin lang kita nga mapanumdom and then pagbalik naton wind up kita dali sa aton sa pagpalagad pagkatapos sila mang sini. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ay, mga 40 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Sige, this time, marasa kalinya si Attorney Cesar Viloria. Sa din makabanan sa aton siring nga mga kauturan, the same time sa aton siring nga mga kabombo. Parang check taman, no? Kay kuanta ni reaksyon, no? Si Attorney Viloria with regards sa siring nangin isa na kasuguan. Ang ining ginaduso, no? Sa tuan ay Majority Floor Leader, Senator Mig Zubiri, no? Sa 18th Congress. Siya ni ang principal author kag co-sponsor sang Republic Act 11928. Ang Separate Facility for Heinous Crimes Inmates Act. No, in short, painsin din naton, no, may separado, no, nga mga prisuhan, no, ining mga nakakomit sang krimen nga hinos sa common nga term naton, no, kuani, no, makalunosbo, no, or heinous crime, no, kalunos-lunos. Para naman silang ka-rape, gin-rape niya tong minor. Ang isa ka suspect, no, gin-rape niya ang minor nga bata, and ginpataya pa. Tapos ginsuukan niya pa sang matigang nga bagay ang kinatawos ang bata. So that's considered as heinous crimes, no? So okay gini para sa aton, no? Kamagsaling kang heinous crime. Sa diri sa aton nga mga kauturan, at the same time sa aton sa mga kabombo, pero ano ang mga may mga bintaha, may disbintaha. Subong nagaproblema patagani sang kwan, sang kakulang sang mga prisuhan ta. O kay nagaginutok subong. Ang aton sa nga mga prisuhan. So bulagon pa naton ining mga priso nga nakakommit sang heinous crimes o kung makalunosbo nga krimen. Dinta na sila ipamutang. May guro mabuhat ta guro kwanto ay, no, ng prisuhan sa bahin sang West Philippine Sea, no, buhat ato kaya matanan na nakakomit sang heinous crimes ito ipamutang, no, kakonviktado na bla. Tapos ang mga involved sa illegal nga droga dito taman ipamutang mayo guro, no. Tebot ko sino nga mga lawmaker ang maka-propose ni makapaminsar, no, sang sining nasambit iya makabaran, no, nga kwan, no, nga krimen. Dini sa kunok sulod ni tao. So ti amo ni bla, no, para sa aton sa murder, no, mara murder, no. Ano pa ginawa heinous crimes na rape, no, rape with homicide. Ang ginsampol ko to gina ang kwan, ang ano gani, ang parricide ba? Pero nabi, no? Ginpamatay niyang iyang mga membro sa pamilya. So makabig man naton blaihan ina nga heinous crimes.
So ti amo ni siya, no, sa di makabanan ang subong, no, kundi may mga obserbasyon kita, damo kita mga lawmaker subong, no, nga daw grabe gid ang paulikid nila sa kwan, no, bag-o ni siya, bulit. Sige, no, grabe gid ang pag-ulikid nila sa mga kwan, sa mga pumuluyo, no, ang ining mga lawmakers na ton nagapapasar sa lay, nagapinauna racing mo. May racing nga nagkakatabo no? So, pero galing diskarte man anila ko, no? Kaya para nga hamot sila, no? Sa mga pumuluyo. Di ba? Para hamot sila sa pumuluyo, pigado ang updanta. No? Pero iba niya way kuno nagapaminsar, no? Nga tani, mabuhat man kakuskuguan para sa mga no? Para sa mga manggaranon. Pero nabi daw may giduso to ligad nga dapat ang manggad, no? Wealth, no? Dapat may mga taxes man kita nga ipatuman, no? Sa wealth o sa mga manggaranon. No? Nga mga may manggad. Ang mga manggaranon di na exempted sa buwis, no? Nagabayad man asang buwis, no? Ang mga manggaranon. Ano pa nga taxes ang kwao na to na sa ila, no? So, ini tamaan man ni ka-questionably. No, pero nabi, no, nang manggaranon kay mo kay naninguha ka, no, baka-baka kada imo kag nagtutok kaya masyado sa imong negosyo. Di ano mabing rason nga natipon mo na manggad mo bangod sa kabudlayan mo, no, butangan pa tax, no, naman nabla, ug mga plano pa man lang ina, pero way pa na patuman damo na mga komento. No, kay kon manggaranon ka kon pigado sa mata sang Diyos alalangay lang kita tanan galing kay sa kwan nga sa physical o kon sa kwan ano sa normal nga sitwasyon siyempre abanse gid sila kami kwarta sila iya mo, no, may mga manggad sila ban pero napanubli mo na ng manggad mo sa mga girikanan mo, no, kuanan pa sang tax damo na bala, no. So anyway tini makabanan speaking sang heinous crimes, no, why sa pigado, why sa manggaranon. Kaya there are some cases kita, may mga obserbasyon kita di ba? No? Nga nagka-committer sa krimen, mga kwartahan magani. No, mga manggaranon, no? So, kinanglanon pag diyan man bala, no? Naton nga i-separar ay ni mga sospechado, no? Kati masiling sa iban, anong kinalain sa nila, no? Basi kung magawa parang issue da nga tagaan sila sang kwan, no? Tagaan sila sang tawag sila sang treatment na bala nga kwan, no? Nga special treatment. Ti naglain pagid. Para man sa ato sila nga makotoran. So man niya, bagay ti okay gina, no? Gina-acknowledge kina naton, no, ining pila ka mga kasuguan, naton ginapapasar nga mga kasuguan, no, diri sa aton sa bahin sa pungsod Pilipinas, no, pero tayo pamangkot kung bala, no, may pagtutok kita dira kung bala, no, may ara kita da sang kwan ano sang kwan bla nga ipatuman tagid balantayan ta, no, nga aton sinigid nga mapatuman, no, makabanan ang ining nasambit iya nga kwan ano ng mga kasuguan. Alang-alang garo bumulit ng imo nga mga hindi isa kuno kusulod daw. Ara na. Okay, sige. Basi ma-delete kita bumulit ay troubleshoot na lang da, telepono na lang ta. Ano muna kay gabisyo bango di guro sa ulan ni, no? So damol ulan subong katupa, no? Haling kay na sang temprano hasta subong. Dahil katatlo tanan ini bumbulit no? So why Japon now? I-try ta pagid ang last, no? Kung wala pagid why na tamimo. Telepono kita ni karon agi. 47 minutos sa kaligad sa takda alas 8 sa gabi sa aton sa nga pagpalagad. Ga-monitor mo sa Attorney Viloria. Attorney, may ginsend kami na liwat, no? Nga another nga link, no? Para sa imo, no? So lihog lang ko sign in para maka proceed naman kita, no, sa aton sa nga diskusyon
diri man sa aton sa nga pagpalagan. Sige no, kagkaroon dugay-dugay ti comment simpo pa kita istoryahan ta man no, ang ining kwan sa Pizza 9 ito daw mo ni ang kwan no, tagaan sang sining pagtamod ang honor no, ang lubong no ni Anay President Fidel Valdez Ramos no sa Pizza 9. Pero hindi na sa holiday no, aging klaro ina sa palasyo sa Malacañang. Sa public viewing nagsugod last Thursday, that's August 4, no, 2022, ati mga abyan no ni the late President FBR ang nagbisita no dito sa iyang wake no, kag kuan man no, naghatag sang mga statement sa kaayo man ni former President Fidel Valdez Ramos no, sa inisyang pungko bilang presidente. Pero damo gid negative no. Muna saling nila daw kalaw ay makuno magtamay sa isa ka tawo nga patay na kati wan sa tsansang makabalos. Pero damo gid negative no sa kay former President Fidel Valdez Ramos. Ang issue ito ay mga lakat-lakat to ako diin to makadto bla no. Lakat-lakat to sa ako diin to sa makadto sa bahin sang kuan ano sa pila ka mga lugar bilog sa ning pungsod Pilipinas no. So siling tagani do kanami isang iyang kuan ay no, do kanami sang iyang biyahe si FBR pa okay no, sige manumber na lang kami attorney no. So okay lang na maagi lang tas telepono mo. So standby sa aton nga mga 50 minutos na nakaligid sa tak na kalas 8 sa gabi. Naman sa aton sa nga pagalagan. May commentary no. So may lang nga pag pamati na no sa kay bro naton tabak. Dugay man kami kakitaay ni bro tabak ba no. Musta ka na bro? So no sako ka na gid lain ang ginasakuan mo subong sige no. So no na bro baldang tingog taw kay ti because ng isang klima golpeada lang ulan init no. So way gig takluwas. Sige importante nga tay nagatusgaw pagta no. So may ulan na kapag pamati sa imo si bro tabak tubong banwa. 50 minutos sa kaligid sa tak ng kalas 8 sa gabi sa aton sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Opinion man yung aton nga kwaon no sa kay Attorney Cesar Viloria para nga makwanta no, mapaatag taman kag ti makwan aton no, hatag ta sa publiko ang ining mga personal no nga mga pananawan no sa pila man aton sa mga abogado. Tiyan mo na siya no, ang isa sa mga tinutuyo naton dira no. So basi way sa acknowledge sa imulit no, kuan na lang di kay para nga madiretso ta sa tawag no. Ako na lang para diri na lang sa akon maagilit no. So 52 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa pagpalagan man sa aton sa palatuntunan. Sige no. So sa aton sa matag panamati matag puro sakop naton panayon lang ko sa pagpadala sa inyo nga mga entries. No, ikaduha naton nga pamaagi kung paano ko ta magdaog sa aton sa promo. Pwede ka makalpasakop sa aton sa online kasiyahan. So may tatlo ang magdaog para sa aton online contest para sa pinakanami nga promo kag arisalit no. Promo kag product display sa mga sari-sari stores. Katon nga mini groceries dalagko man mapapremyo naton diri no, 3,000 pesos ang aton nga major prize. Kay may consolation prizes kita nga tag 2,000 pesos plus sina ang 1,000 pesos nga worth sang gift pack. So muna ikaduha no, kapag naton sini kung paano ko magdaog sa aton sini nga promo. Sige, balikatan na sa Attorney Cesar Viloria sa piya kalinya. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponsini. Yes,
Bombo Pons, mayong gabi sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio. Oh, yes, attorney. Thank you again. No, sa singa time, pasensya man, ano, kay daw nakuha na aton nga Zoom interview. But sige lang, no, we'll go on, attorney. Kay gusto ko man kuhaan ikaw sa reaksyon, no, with regards sa ning isa na kasuguan, no, ang ining Republic Act 11928, no, ang Separate Facility for Heinous Crimes Inmates Act, no. So sa inyo nga mga lawyer, so ano nito, okay? Anong bintaha, kadisbintaha sa ni sa inyo nga mga lawyer, attorney? Well, una sa tanan, may gamay man ni siyang concern sa mga lawyers, especially communication with clients. Okay. Kay upon review with the Republic Act 11928, daw na-mention dari heinous crimes o serving their sentences, no? But sa lingon, magambal kita ang procedure abisang BGMP pag ang penalty nimo I think is more than 6 years above, 12 years. Pag may conviction ikaw, in term ta na, ginambal na nila, ibiyahe ka na. Ibiyahe ka na sa Bilibid Prison, Muntinlupa, while ang imong case gina-appeal nimo. So of course, with this new law, medyo stricto ni siya, medyo Alcatraz style ni siya. So matabo ni Bombo Pons, pattern man ni siya actually sa ibang nga nasyon, especially sa Amerika, na mga specialized nga or tawag ka na, maximum, although may ara kita sa maximum penitentiary, ang mga Bilibid Prison, ang problema sila, overcrowded, nagidaraga, mixed up ang mga convicted na mga felons. Congestion, no? Yes, nagagmay lang. Gaupod dara ang may mga crime na convicted sa mga penalty of, let's say, reclusion perpetua, life imprisonment, or more than that, no? Kung may arap of death being imposition ng death penalty. Now, ang iningalo, luyagid nga siguro based on our experience, kung makita ito ng Bombo Pons, pila ka instansya nga naka-discovery sa Bilibid Prison, ang droga ga kinamangay lang, no? Wala ka lang makakita nga ang mga ara sa Muntinlupa o sa Bilibid Prison. Correct. Medyo ka pinagusto ya komunikar sa gwa, no? In fact, dira natin makita nga mga linkages sa mga drug supply o narcotics nga mga activities nila, dira nagaling sa Bilibid Prison, no? Sa National Penitentiary. Now, the law is actually was designed or is designed to segregate ang mga dagkuan, no? Big fishes, no? Especially ang mga nakakomita sa mga heinous crime. So, include sa murder, rape, of course, sa mga droga, no? Especially kung sentensya sa imo reclusion perpetua pasaka, no? Tungod special law siya. So, the term that we are using is reclusion perpetua, no? I think kamo na ang sa aton sa revised penal code o life imprisonment sa aton nga mga special laws. Now, ang lahi, ang purpose mo lang niti amo na i-separate, no, ang mga convicted felons na involved sa mga heinous crime. So it would entail, of course, funding kahit hindi ni ordinary na prison facilities, no? Matampo sini high-tech siya, ginbasa na ito ng law. 24/7 nga surveillance, separar siya sa mga damo nga komunidad. Mostly ang pinaka-preferred sini islands, no, if available. So imagine you will be, siguro it will take time, Bombo Pons, especially ang pag-establish ng structure pa lang mismo, Bombo Pons, medyo bulugudlay pa ni siya, no? Okay. Gulugastuhan ka, kaya siyempre, hindi na sa na-mention natin, Bombo Pons, this is not an ordinary prison structure. Pani siya daw, medyo, Alcatraz bla, no? May mga CCTV, closely monitored sila.
Ang visitation hindi amo na ka pagusto lang. No, in fact, nabutang sa law nga, of course, relatives, asawa, and lawyers, no, nga makavisit siya na. But could you imagine if inang lugar ara sa isa ka isla, of course, medyo mabulubudlay sa mga pamilya, especially sa mga plupigado, mawala sa means, no, sa travel, and of course, kung secluded sa area, ang transportation sila hindi na sa regular. No, medyo layo na siya. And of course, I think ang bottom line diri is monitor ni sila kay I think wala lang na-mention sa law o sa access ang law na may mga specific incidents na hindi masyado na-monitor bala ang mga nagkalatabo sa mga nagliligan kay ang declaration sa policy diri. Nagambal din consideration dari tungod sa ginatawag naton nga protection man ni general welfare sa kadamaan. And at the same time, kinahanglan matagaan man sila siguro nga mayo-mayo nga facilities kay kulang taon naton ang aton la principle dari Bumbo Ponds, no, ang aton pagpriso sa tao. Corrective kita, correctional, that's why correctional facilities tawag sila. Hindi kita punitive, no? Wala kita nagpapriso sa tao nga wala handom ang estado nga magbago sila. May correct sila. So muna ang principle dira sa aton penal system, especially ang term ginagamit naton correctional facilities. So we are correcting the muni nga mga kauturan naton, gina-correct naton base pa man lang may pagbago whatever, although ang penalty diri is reclusion perpetual life, no, it's not penalty. Tandaan naton may ara kita ginatawag man nga mga parole, no, parole nga ang even ang isa ka tao na convicted sa reclusion perpetual, for example, for purposes of applying the parole, lagi natin sa parole, gina-divide na siya into minimum, maximum. Minimum, medium, maximum. But salingon, there is a big chance na ma-qualify sila bumubunts for parole. That's why nga proactive, no? Kinanandara sa isang facilities, mayo nila pag ginawi, dako chance nga magbago sila, pero ang bottom line dira para ma-exclude sila sa mga ordinary nga mga prison inmates or persons deprived of liberty nga balsing yung law naton, no, sa aton law ginimo sila PDLs, no. Pero tiyan mo na siyang law, in fact review naton bumupon sining layi, medyo nakita na kon ginpasar ining layi actually without the signature of the president, but silingon na nagpasa sa into law by reason of inaction. But the problem of this law right now, duway ko nakita, di ang bumupons ang budgetary requirements na rin. No? Wala. Although nga nabutang na rin may appropriations ng funds, I don't know, no? Ginatanaw ko gani. Mga possibility kung diin kwaon ining mga kinambal na rin appropriations lang, hindi specific, no? Gambal ang the amount necessary for the implementation of this act, so budlay niya sa bubupons, no? Nga wala ka siyang ginatawag working budget on that. So napati ako meaning law, wala naman siya doon na tunan gidalom, no? As in dalom, no? Daw medyo kalani. So nakwatang punto mo, attorney, punto nga ti pundo kinanglan kay may dapat may separate ni sila yung detention facility daw mo na. Correct, kay separate ni sila. That's why nga special. That's why ang law dari nga naga-describe sa iya is tawag siya separate facility for heinous crimes. So separate kita nga facility. So when we're talking about facilities, we're talking about structures, operation, administration, you hire people, bakal ka duta, patindog ka na building. Idiri pa lang, nga nakambal kita bumupons mo wala masyado matun-ani, nga mapadalman ang technical nga aspects ni. Kay, even ang appropriation, hindi ganun specific. But sulingon, during that time when the same was deliberated, sa Kongreso or sa Senate,
wala masyado malay down sini ang iyang kinanglanon. Ano ba lang gina-perceive naton nga special facilities or separate nga facilities? While mention ka nga bago siya, high-tech siya, may 24/7 nga monitoring. That's why importante rin IT, information technology, so on and so forth, science and everything. So wala masyado. Wala ganang specific na appropriation. Paano na karoon ma-appropriahan siyang sumapas na naman bago mandatory law dari amending this law para ma-specify naman ang budget. Dari tandaan natin, bumupons. Ang pasar kalay, kung may gusto ka implement, there must be a legal basis for appropriation. Doon sila gumambalik ka, kinala ko 20 pesos or initial fund and recording fund na siya until such time that all the facilities sa Luzon, Visayas, and Mindanao, may establisan na siya. So, dapat ni ara na siya specific na funding. I do not know why na wala din siyang amount ginatanaw. Although nga practice na naguro sa Kongreso, bumbupon, nga kung ano ganda ang sa pag-implement. So, wala na siya limit. Gusto nga mambalikaw by this year, tungod nga naging layi na pwede maka-appropriate ang Kongreso sa amount, let's say enforce na siya or implement, execute na siya bisang executive department, let's say sa Bureau of Corrections, mambal silang budget kinala naman di 100 million sa isa ka facilities, for example, or 200 million kay subungan ulo eskwelahan lang ang ginabudget sa mga politiko at 350 million So, ibutang ko na lang. Sa billion, minimum. Attorney? Yes, mabupons pati na ka. So, at least, kabalamuti, may mga nagkakatabo nagligad, especially mga tawag nila high-profile inmates, no? Ginapangkuot, labala sa mga presuhanti, bisan pa paano, ma-separate ni sila, kag maproteksyonan mayo, pero galing ka, ano naman assurance na kung ma-separate sila, basi amo man Japon, basi may kinuutay man to Japon. Amo man sa bubupons, kabalo man kita, dahil sa Pilipinas. Even matanaw nato ng mga history sa mga pinakadagko, kasi mas sophisticated ng mga prison facilities all over the world. Medyo may aragin man na politika dara sa sulod ng bubupons. Balaka, may term pala gani sa correctional penal ng mga facilities, may sariling mundo man dahil sila. So, may gobyerno man na dahil sila sa sulod. Especially if you're dealing with thousands of inmates, hindi na kaya sa Bureau of Corrections o sa BGMP lang i-manage. So, may self-management na dahil sila. So, develop sila sa trustees. So, part na sa sistema nga mga ang gobyerno natin sa mga inmates. Okay. Although nga nag-expect makita sa implementing rules in Bumbuponds, na i-lay down na ang siguro financial requirements. Siguro i-alin nila na before mag-step down to Presidente, former President Duterte na permahan. Although nga wala na permahan, naging lay. Pero tiyan mo na open lang. Siguro part of the discussion sa Congress, sa Senate, sa bicameral, na i-open lang natin ang budget kaya i-try na i-include sa IRR na implementing rules. So they will identify all the areas kung binibutang, but nabutang din nga dapat sa 3 major regions, Luzon, Visayas, and Mindanao, may aragid ang ginatawag natin nga separate nga facilities. So, expectaron natin, ma-decongest diri ang mga facilities natin existing, mga boy na to dito. So, posible bumupons kinatanaw na isa sa reason dira to congested na gidman mo. Congested na gidman ang aton ng mga prisuhan, kasi how would you expect na mga PDLs naton magkapaminsan sa tarong, no? Kay in fact sa preamble sining malayi na nagambal na skill na while priso sila, na-enjoy man sila gyapong kinamatarong nila, no? So, full respect sa human rights, kinana na facilities is conducive sa pagbago nila o sa pag-serve nila dira.
So ginagaranti sining layi nga mayo ang pagpangabuhi nila. But of course, abala mo kita bubupon, nagapamati sa ato ng mga utod na tutubigi NP, so Bureau of Corrections, kabalo sila kung ano kabudlay dira sa subong. No? Okay. Especially why niya socio-economic enterprise nga unit ang departments ni or mga agencies ni. Or spending gid niya bumupon. So bantayan tala na, attorney? Yes, bumupon. So bantayan talang na, no? Kung ano magid kay anyway, dumayo man nga mga kasuguan, no? Nga ti ginapaminsaran man sang aton nga mga lawmakers, no? Pating aton signal do nagakuan man attorney sa cellphone, siguro daw hindi gid mayo ang aton nga kuan subong nga gabi. Anyway, padalban ta na ni Dugang, at least may mga nakuha man kami Dugang opinion nimo as a lawyer with regards sa sining nga mga kasuguan. Attorney, salamat gid kag happy weekend sa imo. Thank you, Bumupon, sa happy weekend. Kag mabuhay ka kagang imong mga programa, Bumupon. Okay, salamat. Attorney Cesar Beloria, isa ka abogado. Diri sa bayan sa Surad sa Bacolod regard sa siring pagpasar no, sang kasuguan kag naglaps into law na ni minig siya way nang permati nangin mangin layi na ini. Pwede nang kambyohan ay mo no ang presidente sang pungsod Pilipinas. De Luzon, Visayas, Mindanao. Next naman ng naton ni Kuana, di na malugar ang pwede, no? Kung ako na i-recommendar ko to sa Kuano sa West Philippine Sea. Taon tabi ko may mahimo pa sang kuan sang krimen. Kay bisan bisita nila to, ini ka bisita to kay ti layo-layo tong West Philippine Sea. Lang to ko may mahimo krimen no? Nga hinos. Heinous crimes, di makalusbo. Pero depende na sa sitwasyon. May nagakatabo nga heinous crimes nga ti hindi ungod. Pero kung hungod, ti mo nang dapat pinahan giturutudo inang mga sospetsado. 10 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa gabi sa aton nga pagpalagad ang alang na tempo naton. Standby na kamo sa Santos nga Rosario, no? Ang iyo alagad, Bombo Ponce Espino. Sabado kita karon subong nga presentasyon pizza 6 sa bulan sa Agosto 2022. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit,
ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon,
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon.
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos,
kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa Malaan nga Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga kinitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your
here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.